mga pribado nga kompanya ang maghahatag sang libre nga COVID-19 vaccine para sa syudad sang Iloilo. Padayon ang vaccine rollout sa syudad sang Iloilo gamit ang COVID-19 vaccine gikan sa national government. Kahapon, Hulyo 27, 13,940 ka mga individual ang nakabaton sang first kag second dose nga ginpatigayon sa 8 ka mga vaccination site. Sa madason nga semana, gamito na ang AstraZeneca vaccine nga gimbakal sang lokal nga panguluhan. Bukas ini sa tanan nga edad, 18 anyos pasaka kag wala na sang priority group nga ipatuman. Apang magluwas sa supply sang bakuna gikan sa national government kag ginbakal sang syudad. May pila pagid ka mga pribado nga kompanya ang nagpalabot sang bulig para sa duga nga supply sang COVID-19 vaccine sa Iloilo City. So far, gina-expect may 1,002 AstraZeneca halin sa Lopez Group of Companies. May araman 5,000 iya ni Ricky Rason no, sang ICTSI. Both AstraZeneca. Kaginaulat na naton kung saan o ginmaabot dire. Dako ang pasalamat sang alkalde sa bulig nga ginhatag sang nagkalain-lain nga sektor. Pasalamat gid kita sa subong nga tion daw kinanlan tagid ang bulig sang tanan. And ini nga mga bakuna makadugang ning protection sa aton mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Nahibaluan antes pa man nagsugod ang vaccination sa syudad, naghatag man ang pribado nga sektor sa mga test kits, kagiban pa nga medical supplies, mga pagkaon kag madamo pa agud mapasangkad ang kampanya bato COVID-19. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Department of Social Welfare and Development Office nagpagwa na sang pagsulundan sa mga kwalipikado nga makabaton sang cash assistance. Nagpagwa na sang mga pagsulundan ng Department of Social Welfare and Development Office tuhoy sa mga kwalipikado nga makabaton sang cash assistance. Kabahin ini sa programa sang ahensya nga Assistance to Individuals in Crisis Situation. Makabenepisyo diri ang mga lugar nga ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine ini among syudad kag probinsya sang Iloilo. Refers to the specifics gid. Of course, basic kina nga ang ginatagaan sang bulig ang mas nagakinahanglan ang pinaka-affected. So sila dapat ang una natin nga respondihan. Sa pagsulundan sang DSWD, ang makabaton sang bulig pinansyal amo ang mga pamilya nga yara sa ilalistahan nga nalakip sa Social Amelioration Program 1 and 2, barangay officials, mga 4-piece beneficiaries kag mga individual nga nalakip sa vulnerable group kaangay sa mga solo parents, senior citizen kag persons with disability. Kada tawo daw not more than 1,000, kada pamilya not more than 4,000. 115,436 ka mga pamilya sa Iloilo City ang mangin benepisyaryo sang programa. Kag ginawlat nila nga matapos ang paghimo sang Memorandum of Agreement kag kinahanglan nga dokumento, agod gilayon na nga mapanagdag ang cash assistance. May mawa sila tong gina-propose aton sa City Council para may authority ko para magpirma para padasigon tagid no. Sa listahan sang DSWD, kapin 665,561 ka mga pamilya sa syudad kag probinsya sang Iloilo ang target beneficiary nga may kabugusan nga 2.6 billion pesos stimulus package. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga nawad-an sang trabaho sa Barangay Napitasan, La Paz, nahatagan sang palangitan-an, pinaagi sa Kalahi Seeds Program. Pagpaninlo sang dalan, declogging sang drainage system, kag riverbank clean-up drive, ang pila sa mga aktibidad para sa mga pumuluyo sang Barangay Nabitasan, La Paz. Nga benepisyaryo sang Kalahi Seeds nga programa sang Department of Social Welfare and Development Office. Hulyo 19 sang nagsugod ang programa sa nasambit nga barangay. Dako nga bulig ini ma'am sa aton barangay because ang mga pumuluyo naton kalabanan diri are displaced no tungod sang ining pandemic. Ginpili gid naton dayon ang mga makabaton sang sininga program, gina isa-isa naton sila kag ginlantaw naton ang mga status sang ila trabaho, ang ila pagpangabuhi tungod nga apektado sila sang sininga pandemic even halin pa last year. So mga ginpili gid naton ang ining ng mga nagakinahanglan gid para mabuligan gid sila sa sininga pandemya.
Kapin 370 ang benepisyaryo sa programa sa nasambit nga barangay. Lakip sa mga nabuligan amo ang mga parlorista, mga nagatrabaho sa magagmay nga opisina kag construction workers nga nadulaan sang trabaho bangod sang pagsarado sang pila ka mga negosyo sa syudad dala sang pandemya. Nangin maid-id ang selection process nga ginpatigayon sang DSWD Region 6 sa pagpili sa mga benepisyaryo. Nagabuligi diri sa aton ang DSWD region. We are very thankful nga among the 180 barangays ang barangay Nabitasan ang ginpili sang DSWD kag upod man sang pag according sa ila no, sa pagtugilano nila upod man ang aton office ni Mayor Cherry Treñas kag ginpili gid nila ang barangay Nabitasan bilang lead barangay sa sininga programa, and this is the first time nga nag-avail ang aton nga syudad. Ginkalipay man ni punong barangay Arosa nga ang Nabitasan ang napilian sa 180 ka barangay sa syudad agud mangin benepisyaryo sang programa. Aton pinalangga nga alkalde Mayor Jerry Treñas, dako gid ang amon pagpasalamat sa imo kag sa opisina nimo nga isa kami sa ginpili nga mangin benepisyaryo sa sininga programa, and hindi lang magbaton sinino but mangin lead barangay man. So pioneer kita kag bilang lead barangay, may under sa aton sa akon opisina may siyam pagid sa barangay nga gina-supervise naton. So dako nga pribilehiyo ang nahatag sa amon, dako nga bulig ang napaambit naton sa aton pumuluyo. Plano sang barangay nga ipakibahin man ang ila natun-an sa Kalahi Seeds Program sa iban pa nga kabarangayan. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.